Sa matuod lang natandog ako sa paghigugman nimo, tungod sa ginpakita mo nga gumasakon, bangod kay hindi ako mapahamtang kung malayo sa imo. Gani hindi gid ako magbiya sa imo. Mayong aga sa tanan. Mayong aga online sa Facebook. Mayong aga magaamba kita kag magasimba sa aton Ginoo sa subong na aga. Magatindog ta kag magpangamuyo. Amay namon nga balaan, salamat sa sini nga tion nga ari kami diri subong sa sini nga lugar sa pagdayaw sa imo nga ngalan kapag tipong sa imo nga ngalan Ginoo. Ikaw lang gid ang amon pagadayawon, ikaw lang gid ang amon pagaambahan, ikaw lang gid ang amon worshipon ug sa sini nga aga. Palakpakan ta aton Ginoo. Hallelujah. Magaamba kita sa pagdayaw sa aton Ginoo nga aton Dios. Magambas ang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Magambas ang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Ihalad sa iyang bugos na himaya, dalayawon ka Jesus na amon Dios. Magamba sa pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Magamba sa pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Ihalad sa iya bugos na himaya, dalayawon ka Jesus na amon. Once again, magamba. Magamba sa pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Magamba sa pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Ihalad sa iya bugos na himaya, dalayawon ka Jesus na amon Dios. Magamba. Magambas ang pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Magambas ang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Ihalad sa iya bugos na himaya, dalayawon ka Jesus
paghalat sa pagdayaw ta, kainingan naong gitugas ang Ginoo sa pagkinalipay kag pagkanta. Magkinalipay kag magsinadya sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magkinalipay kag magsinadya sa pagpasalamat sa atong Diyos. Magkanto kita sa gingharian sa Diyos sa paghalat sa pagdayaw ta, kay hindi nga daw kintugas ang Ginoo sa pagkinalipay kag pagkanta. Magkinalipay kag magsinadya sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magkinalipay kag magkinanta sa pagpasalamat sa atong Diyos. Magkanto kita sa ginharian sa Diyos sa paghalad sa pagdayaw ta, kay iningan daw itugas ang Ginoo sa pagkinalipay kag pagkanta. Magkinalipay kag magsinadya sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magkinalipay kag magkinanta sa pagpasalamat sa Ginoo. Dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa atong Diyos. Dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa atong Diyos. Kag sa imo gintuyan ang halad sa pagpasalamat, kay sa imo gintuyan ang halad sa kalipay. Dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa atong Diyos. Dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa atong Diyos. Kag sa imo gintuyan ang halad sa pagpasalamat, kag sa imo gintuyan ang halad sa kalipay. One more time, dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa atong Diyos. Dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa atong Diyos. Kay sa imo gintuyan ang halad sa pagpasalamat, kay sa imo gintuyan ang halad sa kalipay. Hallelujah! Lord, ginadayaw ka namon sa sininga aga. Ikaw lang gid ang takos nga dayawon sa sininga aga, Ginoo. Hallelujah! Magadayaw kita sa atong Ginoo sa subong nga aga. Worship Him. Kung magtulog sa imo kabalaan, kung magtanaw sa imo himaya, kung ang tanan sa palibot manginlandong sang kasanag mo. Kung magbatyag ako sang kalipay, kay ginangkon mo ang kasing-kasing ko. Kung ang tanan sa palibot manginlandong sa kasanag mo, nagayaob ako, nagayaob ako, nakakawisa pagyaob sa imo. Sa imo lang
pagyaw sa imo. Kung magtulog sa imo kabalaan, kung magtanaw sa imo himaya, kung ang tanan sa palibot manginlandong sa kasanag mo. Kung magbatya ako sang kalipay, kay ginangkon mo ang kasing-kasing ko. Kung ang tanan sa palibot manginlandong sang kasanag mo, nagayaob ako, nagayaob ako, gakabuhi sa pagyaob sa imo. Sa imo lang o Diyos, nagayaob ako, nagayaob ako, gakalipay sa pagyaob sa imo. Sa imo lang o Diyos, nagayaob ako, nagayaob ako, gakabuhi sa pagyaob sa imo. Ginoo, gintuga mo kami sa isa lang gate ka tinutuyo, Ginoo, amo ang pagyaob sa imo. Sa subong na aga, amo ni na ginarimay ng amon kaugalingon, Lord, ari kami diri sa pagyaob lang gid sa imo ngalan. Lord, wala kami kahibalo kung ano pagyaob sa imo sadto. But Lord, we thank you that you provided us. Naghatag kagid sang dalan kag hibalo nga kami makayaob sa imo paagi kay Ginoong Hesus. Ginoo, salamat gid sa imo anak agin hatag nimo para mangin way para sa imo, Ginoo, to worship you, to honor you. We'll sing this song, God will make a way. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see, and He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to His side, with love and strength for each new day, and He will make a way. He will make a way. God will make a way. Sing. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God, hold me closely to His side, with love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. By the roadway in the wilderness, He
heaven and earth will fade, but His word will still remain. He will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. God will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way with love and strength. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Dayawon ng Ginoo sa subong naaga, palakpakan ta ang Ginoo. Hallelujah! Hallelujah! Amen and amen. Magapungko kita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maayong aga gid sa inyo tanan nga ari diri subong. Ilabi ni gid sa nagatanaw sa aton sa Facebook Live, no, sa YouTube channel sang His Life Ministries, and also sa gapamati sa Voice of Salvation DYVS. Welcome, welcome, welcome gid kamo diri subong aga. Welcome to His Life Ministries Hiligay non-service 10 a.m. service naton nga subong aga. Kaga nalipay gid ko nga ari kita diri subong, ari naman kita. This is the 24th ika-24 sang Oktubre tuig 2021. Kadasig lang sang adlaw, no? Ang sa katuig manugtapos na. November na next week. Yes, next week, no? And then sa the following month, November, then December, then New Year naman. Kadasig sang panahon mga utod. Look how time flies. And so, padayon kita sa aton series. But before that, pwede kita kaduko, kag magpiyong, mga di lang kita kadali. Amay sa langit, salamat Ginoo sa pagdala nimo diri sa amon, sa sininga lugar. Sa pagpadali sang amon nga pagtikang para makaabot diri. Kagang iban nga manugpaabot pa diri Lord, nagapakadto pa lang diri. Halongi sila. Let your holy guardian angels, mga anghel, tatap sa ilang makaabot sa sininga lugar, safe and sound. And Lord God, ihambal Ginoo ang imong mensahe sa imong mga people, sa imong katawhan Ginoo sining aga. Kung ano ang mind mo Lord, speak to them. Ihambal la sila Ginoo subong nga aga. Kag Lord God, ang imong nga bugay nga halin sa langit, mga buo sa ila kinabuhi, kag magadayaw gid sila sa imo. Tungod sa imo kaayo kagatampad, katutom, nga ikaw isa ka Amay, isa ka Dios nga masaligan gid. Salamat gid sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo ginapangadi. Amen, amen, amen. Okay, so mapadayon kita sang aton nga series sa sining nga bulan. Ang aton nga ginatawag nga ang matudtuod nga pagsamba, authentic worship ko sa English pa, no? Kaginkuha naton sa Juan, Kapitulo 4, versikulo 23 kag 24. Okay. But sa sinisubong aga, ang aton nga pagabasahon, ang aton nga versikulo, kuhaon gyapon naton sa Juan, Kapitulo 4.
Pero magasugod kita sa 23. Basahon na akon ha, mga utod. Pamati, gid. Sugod sa versikulo 23, pero ang tion magaabot, kag nag-abot na, nga ang matuod-tuod nga mga manugsimba, ginatuytuyan sa Espiritu sa pagsimba sa Amay, suno sa kamatuoran. Amo ini ang mga manugsimba nga luyag sang Amay, nga magsimba sa iya. Ang Diyos Espiritu, kag ang mga nagasimba sa Diyos, dapat tuytuyan sa Espiritu sa pagsimba sa iya suno sa kamatuoran. Amen. Okay. So, ang aton nga paghambalan subong, ang aton nga discuss, ang topic naton is about paano ba lang matutuod gid nga pagsimba, pagsamba sa Ginoo, pagdayaw sa iya. Paano naton maintindihan ini? Kag kung makaintindi kita, mas makadayaw pagid kita sa iya, makasimba pagid sa iya. Pero mga utod, i-review ko lang, dapat ginaton first, para kita makasimba sa aton Ginoo, dapat makilala naton, no? Sinugid ang matudtuod nga Dios nga aton pagasimbahon. Hindi lang mga Dios, hindi lang Dios nga suno sa aton paghuna-huna, hindi lang. Kundi sinugid bala siya. So amo nang natun-an naton in the past 2 Sundays. Kag kung kay kilala na ta sa iya, paano bala? Paano kita magsimba sa iya? How to worship the true God truthfully sa matudtuod, no? Amo nang aton nga and we will continue mapadayon kita sina. Ang focus gid ang aton nga concentration sa sining pagtulunan sa Juan 4, kapitulo 4 about worship o pagsamba sa Dios. Because atong ginhambal na akon sa inyo, ginbasa na akon nga scripture, ginhambal dira nga kinanglan kita magsimba sa aton Dios in worship, in truth, sa kamaturan, kag spirit. So mamangkot ka, paano kung makasimba sa Espiritu? First and foremost, dapat makakilala naton siya, may relationship kita sa Ginoo, may relasyon kita. Hindi lang nga hapaw nga relasyon, pero may kuan kagid sa imong nga tagipusoon, may desire ka, may kuan ka nga gusto mo gid makilala ang Ginoo. Importante gid na. So for example, pareho man na sa aton mga for example, sa bana naton o sa mga asawa naton, no? Kinahanglan makilala gid naton siya para mas mapalangga pa gid naton ang aton bana o asawa, tama? Correct? Pareho man sa kabataan naton. Habang nagadako ang kabataan naton, nagagwa ang ila batasan, nagakilala kita sa ila, no? Mga kabataan ta, na makilala ta na sila as they grow up, sa nagatubo sila. So, sa nagatubo sila, mas mapalangga pag naton sila. So, ang focus ang aton nga pagsimba, hindi lugar, ha? Hindi nga magkadto kita sa amon nga simbahan or sa amon nga lugar para magsimba, kundi ang focus gid sa aton simba, worship, is ang personalidad, ang person ni Jesus Christ ang atong Ginoo. Okay. So, ang question ko sa inyo, ginapakilala nyo blang Ginoo? Makita bala, or ang mas mayo nga question siguro nga pagpamangkot, makita bala ang Ginoo sa aton kinabuhi? Amo na. So, amo na aton nga mga pagtulunan subong, no? So, ang ini siya, pagtulunan, sa pagsimba, doktrina ini, sa pagsimba sa Ginoo, sa Dios, nga ginbase sa Bible, sa pulong. Hindi lang sa gin-tao-tao lang nagobra. Kundi kay gapati kita nga ang pulong sa Dios, halin gid ini sa iya. Yes, tuod na nga ginsulat ini sa mga tao. Pero sa inspirasyon sang balaan nga espiritu. Amen? Kay wala sa nakasulat diri nga kung tao lang, hindi niya gid masulat ang mga misteryo, ang mga revelasyon, ang mga pagtulunan nga ri sa pulong sa Diyos sa Bible. Okay? So, ang worship mas base dapat sa ginatudlo sang Bible, sa halin gid mismo sa Ginoo. Okay. Importante gid mga utod nga may ara kita basihan sa pag-aton nga ang theology bla, ang pagtuon or ang paghibalo sang Dios, amo nang theology sa English, no? Sa Hiligaynon, ang pagtuon o paghibalo kung sinugid bala ang Dios, kay kung makilala ta na siya, mas
makasimba pagid kita sa iya sang mas maayo kag mga tinuoron. So importante gid na. Kay hindi tanan, ari mga utod, hindi tanan nga ginatawag naton simba or samba or worship matudtuod nga worship. Tuod na. Huy. Nga mamangkot ka pastor nga nano tabo. Ang abi naton ang pagsimba naton sa Ginoo, amo na nang matudtuod tunan ta na siya. Nahinayon ta lang ni para hindi man ta madunlan matukan, no? So kinanglan naton ni matun-an halin gid sa sugod. Okay. Siguro kabati naman kamo sa storya ni Abel kag ni Cain. No? Sa Bible na siya. Si Adan, ang una naton nga amay, kag si Eva, una naton nga iloy, nagbata na sila. Ang magulang nga bata amo si sino? Cain, no? Si Cain. Ang iya nga ikaduha nga manghod si sino? Si Abel. Si Abel. So Cain kag si Abel. Na sila nang una nga mga bata nila ni Adan kag ni Eva. Kag ini sila ni Cain kag ni Eva, naghalad, ani Cain kag ni Abel, naghalad, nagsacrifice, nagsimba, nagworship sa Ginoo. Kag sang una nga panahon, ang ginahalad gidto, gadala kagid iya, sang imo nga may ginabitbit kagid either mga imo mga sapat, no? Nga ihalad nimo sa Dios, sunugon mo, sacrifice ang tawag. Kag may dala kagid amoy na pagsimba, no, sang una. Subong ya lain ang aton pagsimba, hindi na kita magdala sang halad. Halin sa balay, madala kita bikanding da or manok, makadto diri, kag diri naton sunugon, hindi na. Hindi na. Nga explain ta nay kadali para maintindihan tagid. Ang aton nga ultimate sacrifice amo si Jesus Christ sa cross. Liwaton naton. Ang ginahalad naton diri nga ginabaton gid sa aton amay sa langit, amo ang iya anak nga si Jesus Christ nga nalansang sa cross, amo tong ultimate na sacrifice. So from 2,000 years ago, 2,000 na nagligad nga mga tinuig hasta subong, amo nang ginahalad naton diri. Pinaagi sa faith, pagtuo. So kakadto kita diri ang ginahalad naton si Jesus Christ. Amo nang hindi na kita dapat magdala mga sapat kung ano-ano pa para sa paghalad sa amay, kay natapos na ang halad, amo nang iya anak. Nakuha naton mga utod. Okay. So one time, sila ni Abel kag di Cain nakadto sa altar, kag naghalad sila. Ang ginhalad diyan ni Cain, ang iya mga, ni si Cain mong gatanom ini siya sa mga talamnon, mga mais, mga rice, mga talamnon, tanom yang iya. Okay? So, amo ning ginhalad sa Dios. Kag si Abel naman, nagkadto man sa altar, kag naghalad man, ang gindala niya sapat, karnero. Ginpadugo niya, kag sunog. Mga utod ang ginbaton sang Dios. Tan-aw ninyo kung si ano nga halad ang ginbaton sang Dios. Kay sino halad? Kay Abel, no? Ang dugo. May amo na ginbahalad sang ni Abel kag ginbaton sa aton Ginoo. Nahamutan gid sa Ginoo ang halad ni Abel, no? Ang ginhatag niya nga kwan. Ang problema, nahisa si Cain. Kaya ang halad yan ni Cain, wala ginbaton sa Ginoo. Naghalad siya mga tanom-tanom, wala ginbaton sa Ginoo. Kaya ang sa Bible, ang ultimate kundi nakasala, no? Ang sala, ang kabayaran is dugo, ginapirmi. Blood, no? Because life, ang kabuhi ara sa dugo. So ang kabayaran, dugo gid permi na. Hindi na ta magpadalo manay basta mga utod, kuan ko lang sa inyo nga kung may sala, no? Ang kabayaran is dugo ginapermi. Okay? So amo naging baton sa aton Ginoo. Ang problema, nahisa si Cain. So na-jealous siya, na-envy siya, nahisa siya kay Abel kag ginbaton niya. So anong hinimo ni Cain? Mga utod ginpatay niya. Yung patay niyang iautod, si Abel. Napatay gid si Abel. So, amo na nga hasta subong ang kabayaran gid, no? Ang dugo ni Jesus hasta subong amo na aton nga ginahalad sa iya. Ang pagsamba, ang pagdayaw sa Dios, ang mismo ang aton Ginoo ang determine kung ano ang ihalad dapat sa iya.
hindi lang buot-buot lang kita kung anong gusto ta. Kundi ang nahamutan niya. So mga utod, ari explain ko ha, mati mayo kay medyo madalom ni ang aton nga pagtulunan subong. Lain-lain ang calling, ang pagtawag sa aton. Okay? Lain-lain man ang pagdetermine sang paghalad naton sa iya. But ang ultimate gid nga halad ang aton kabuhi. Okay? Kay ginbakal sang Ginoo ang aton kabuhi, ginbayaran niya ang aton sala. So ang kabayaran man nga ihalad naton balik sa iya ang aton kabuhi. No? Living sacrifice. No? Let us offer our body, ang aton lawas as kabuhi nga sakripisyo sa Ginoo. Kag ang simbahan nga wala nag-operate sa pagsimba, no? Suno sa pagtulunan sang Bible, may danger, delikado siya nga ma-fail to give God glory. Himaya. Kayang himaya, ang glory, ginahalad, ginaiapirme sa Ginoo. Ano pa nga kita, hindi kita mag-angkon sang himaya para sa aton lawas, sa aton kaugalingon. Kung may nahimo ka para sa Diyos, dapat ang dayawon sang tao, ang Diyos, hindi ikaw, hindi ako, hindi ang mga pastor, hindi mga ibandera, mga nakuha niyo mga utod, no? So ang ibalik naton hindi sa tao, kundi sa Diyos ang himaya. Ano man ina nga kaayuhan nga nahimo niya. Okay? No, so klaro na siya. So ang pagsimba amo ining pinaka-misunderstood nga doktrina sa simbahan, subong. Okay? Kay ginakonnote nila ini sa popular belief nga nalimitahan lang ini sa pagkanta. No, kanami sa aton worship. Abi appreciate man bing aton worship team. Northwinds, plak pakanta bi. Himaya sa Dios. Amen sa Ginoo. No? Kanami sa aton worship. Pero mga utod, ang singing is just a part of it. Party lang na sa aton worship. Okay? Yes, makanta kita sa iya, but it's also only a part sa aton paghadayaw sa Ginoo, pagsimba sa iya. Gakanta ka mo ka do worship, wala. Kantagid ka mo ha, maski do hindi ka mo ka ano pa, pero nothing alam bla, maski sala-sala lang the words, pero kay ang ginatanaw bla sa Ginoo mga utod, kabalo ko kung ano, ang imo tagipusoon, kabalugit siya kung ano sa tagipusoon mo. Kung ginadayaw mo siya, wala. Nan, importante gina. So ang atong pagsimba, hindi lang nga form, no, or pa ritual before God sa Ginoo ta, hindi lang nga ritual ta di, madayaw-dayaw ta da, muamo ta sini, mabayaw-bayaw ta, hindi lang amo na. Pero ang Ginoo mismo nga determine. Kag ang ginatanaw giniya mga auto, dari hatag ko na lang sa inyo, hindi ko na ang atong tagipusoon. Kilalaya ka? Kabalobala ka mo nga Ginoo, mas kilalaya ka mo compare sa inyo lawas, kilala nyo. Abi nyo, kilala nyo gid lawas nyo, hindi. Ang Diyos, mas nakakilala sa inyo. Kag nakaintindi gid sa inyo. Ano pa nga palangga, gid kita maski, ano ta nga kapaltahan sa kinabuhi, ano mga mistakes, mga sala naton. Grabe gid pagpalangga ya. Kay kaintindi gid sila kaintindi gid siya, ang amay naton sa langit. Kung ano kita, ano kahuyang, ano ka weak sa aton nga lawas. Okay? So dapat ang aton pagsirbe sa Ginoo, pag-alagad sa iya, may reverence, may paghatag nga anong reverence sa ano man. Ang aton bala nga hiligay nun, siyempre hindi gid ko amo nakadalom sa hiligay nun. Sino din ang akon lolo kag lola sa una, grabe to maghiligay nun. Do ininsik sa akon pamatinan, hindi na ako intindi. May lakot pa ng mga Spanish bing ila sa una, mga bueno, mga ano pa na, por eso. Wala na nasubong no? Wala na sila, usar na siya mga lolo ko lola. Anyway, hindi na akon kung kisa ma-translate. Ang reverence, for example, ang paghatag sang amuma, sige, naintindihan niyo, amuma sa Ginoo. Kag godly fear, ang pagkahadlok sa Diyos. Mag-atubang kita sa Diyos, dapat may amuma, may reverence, may pahatag respeto, kag may kahadlok.
May reverential fear of the Lord sa English na tawag. Dapat hindi gid kita nga daw mas ano pa kita nga daw sino kita magatubang sa Diyos bla na. No? Magadto gani guro de ang for example si kuan na lang si Governor Lacson. Magakadto diri siya matahod-tahod kita, di ba? Good morning sir kita, mamamo kita sina. Tud na. Or madiretso ko lang kay Governor Lacson ka. Oh, Governor. Oh. Hindi pwede, no? Dapat may gamay nga pagtawad. So much more sa aton Ginoo, sa aton Dios. Dapat may pagtahod, may pag-amuma, kag may kahadlok. Hambal gan sa Hebreo 12, versikulo 28, hambal dia. Pag siya alagad sa Dios nga may amuma, may reverential, kag godly fear, may kahadlok amo nang kuan niya. Ang word nga alagad diri halin sa Greek word nga ginkuha sa worship, pagsimba. Nga ginari ini siya sa Bible 21 times sa New Testament. Nga ang iya konteksto, serbisyo, alagad, kag sa simba, sa Ginoo, samba, worship. No? Kag another form, isa pagid ka porma sang worship, halin sa Grego nga word, no? Nga Grego nga tinaga, nga ginatawag therapio. Terapio, na from which ginkuha nato ng English nga word nga therapy. So mag-worship ka gali sa Ginoo, daw therapy ni siya. Ang therapy na blang ginaayo ya ka. Every time magatubang kita sa Dios nga may pag-alagad, pagsimba sa iya, may healing nga gatabo, may nagaayo ka. Kung ano man ang ginabatsyag mo, ang imo nga pag ari lang istoryantan lang kamo may ang akon nga bro ko ni siya na COVID siya mga utod. But in the past, kay kapitan ini siya sa barko, natabo nga one time nalunod ang barko nila. Okay? Paglunod sa barko, maayo lang nakasakay siya dayon sa salbabida ng lifeboat bala. Pero ang iba niya nga mga upod nahulog sa dagat, mga utod damo bagis. Tutod gini nga storya ha, wala ko nagahimuhimo. Tutod gini nga storya, mga bagis, shark ba? Kag ang natabo dito, mga great white shark, mo ni pinakabangis nga shark, ginpang kaon sila, ginpang uklab sila sa iya ginatubangan. Sa iya tubangan nakita niya sa baruto sa lifeboat, ginakaon sang bagis ang iya mga upod, mga kilala, mga amigo niya. Na-trauma siya mga utod. Na-trauma, hindi lang na ano gani ni phobia bla o in English gyapon no. Okay, kuha niyo na mga utod kay kapud lang mag-translate kun kis ano. So na phobia siya na may kadlok sa iya kabuhi. Nga gindala dili niya even hasta subong nakilala niyang Ginoo, hindi gid madula sa iya nga mind ang itong pangitan-on nga nakita niya gid ang iya mga utod ginaaklab ang ulo, kalain mga dugo nga kuan grabe giling bagis tawag nila na feeding frenzy. Damo nga bagis nag-feeding frenzy sila. So, ang nagtawag ko sa iya kay na COVID siya this time. Pero may fear gyapon sa iya. So grabe gid ang kadlok niya. Maski gina-assure mo na siya, ara gyapon ang fear, pero ang natabo, nagpray kami nga duwa. Kagin pasalig ko gid siya sa Ginoo nga hindi ka pagpabayaan nga ang Ginoo naton amo ang aton nga protection, aton healer, ang aton provider. Mga balayran niya, grabe mo. So, dito, kaghambal ko siya, pag worship, magkuhan ka, magsimba ka sa Ginoo, patukar sang worship song. Kag mag-worship sa Ginoo. Kaya ang worship song, therapyo, nag-heal, nag-ayo sa aton. Okay? So, amo na isa ka form sang worship. Kag sa New Testament, sa bagong kasugtanan, damo sa mga beses nga ang aton Ginoo, Jesus, worship siya nga may healing. Okay? May mga pag-ayo sa iya nga mga true worship. Ayo siya. Okay, ari nang ihambal sa inyo kay na nga sometimes ang ginatawag naton nga pagsimba, nga pag-worship sa Ginoo is not worship. Paano? Okay? Isa pag word sa Grego, mga otodaryo, ang Old Testament ginsulat sa Hebreo. Hebreo nga tinaga. Ang New Testament
ginsulat sa Greek, sa Griego. Ano pa, nga gin-translate lang na siya. Gin-interpret ba? Gin-translate sa mga mangin-alamon, mga scholars, mga Bible scholars, mga theologians, ang aton Bible. Halin sa Hebreo sa Old Testament, Greek sa New Testament. Ano pa nga damo version sang translation. Because depende sa naga-translate, lain ang pag-express niya, no? Ang pag-translate is an expression kung ano ang nasulat sa Ginoo. Pero ang essence, ang esensya, sang mensahe is the same. Liwat-liwat. Pag-translate, ang damo version, because lain-lain ang pag-interpret. Ano pa, may New International Version, may King James Version, may ano pa na, Christian Bible Version. Ang akong ginagamit ang New International Version nga, because ang ginagamit nga English, simple, kag common. Common nga English. So muna ko din start, so gina-encourage na kamo, kung kamo nag-start basa sa Bible, so good kamo sa New International Version, NIV. Because dira, simple lang gid i-understand. Kaya kung magsunod ka sa King James, although King James, rich kayo. Yan ang thou and thee, what kakuan ka mo sina? Ang King James Version. Later on, kung makuha na ninyo sa New International Version, pwede na kamo ka upgrade sa King James. Pero I suggest, kung gabasa ka mo subong, start with New International Version, kay mas understandable siya. So, ang worship nga word, yung kuha sa Greek, proskuneo. Proskuneo, meaning, paying homage. Gahatag ka amuma sa Diyos. Okay? Isa yung naka-form of worship. Next is sibasumay. Sebasumay, meaning to render religious honor. Amuning sa Romans 1:25, amo naman ini sa mga religious nga mga churches, no? Mga may religious form siya, may ritual. Sebasumay tawag sina. And last is sebumay. Sebumay, to revere or to adore. No, which is from the heart, halin sa tagipusoon. Because it's an emotion. Okay? Our God is a God of emotion. So, umupa nga kinanglaman niya, hindi lang pwede nga matindog lang to dire, nga wala emosyon, magkanta doon, hindi lang pwede, muna, no? Dala may gamay nga emotion sa Ginoo. Animated kita gani. Hindi nga daw, kanta lang kita nga wala sang life. Okay? Amo nang, buti nga nun sang sebumay. Okay, so, ini nga form, sang word, sebumay, gingamit ni Jesus sa sa vain or hypocritical worship of God, no? Because ang ginahambal lang, pero ang tagipusoon wala. No, sebumay. So amo na nga dapat mag-worship kita, importante gid mga utod kung anong ginatikab naton, ginabatyag naton. Aliwat. Dapat mag-worship kita, mag-amuma kita sa Ginoo, maghalad kita, magsimba kita sa Ginoo, hindi lang sa aton bibig. Gahambal kita, pero ang aton una galagaw, kundi na nakalabot, aton na sa Amerika, ang aton una, aton na sa tindahan, aton sa balay, dapat kung na-ready kita, ang aton una, ari mandiri. Amen? Nakafocus sa aton Diyos. Kag kung anong aton ginabatyag, aton tinaga sa ginahambal, ginakanta, kay na, amo man nagagwa sa aton bibig. Okay? Kay amo nang ginabaton sang Ginoo sa aton Diyos, nga pagsimba sa iya. Halin sa tagipusoon, tapos na, hambal gani sa English lang sa Psalms, no? May the meditation of my heart and the words of my lips be acceptable unto you, O Lord my God. So, amo na, gina-meditate aton sa heart and then gagwa sa aton baba. Okay? Next is, dapat ginaton maintindihan kung sino ang aton ginasimba. Sino gid bala. Nakilala bala naton siya? May ngalan bala siya? Sino gani? Sino nga aton Diyos? Jesus. Amen? May ngalan ng Diyos. Lipatan niyo, wow. Jesus Christ. Okay? The Son of God. He is God. Okay? So, hindi napaglipatan mga utod. Because ang aton Diyos, nangin tawo, ni-incarnate siya, nahimo siya unod.
Kag napakilala siya sa aton. Kag pinaagi sa kinabuhi niya, si Jesus, ginpakilala niya man ang amay. Ano pa nga, hindi ta makambal nga wala naton siya makilala. Kag subong, buhi siya. Kag makilala niyo sa inyo kabuhi. Amo gani nga, kita diri subong, kay gasalig kita nga buhi ang aton Ginoo, nga si Jesus Christ. Amen? So, dapat makilala gid naton sila. So, true biblical worship, reverential ha, amo magid. Kag magkadto kita rin, nakaintindi kita nga aton ginasimba, among aton Ginoo, ang aton Dios nga si Jesus. O yes, makakadto kita sa aton amay sa langit, pinaagi kay Jesus Christ. Because Jesus Christ is the way, agi, the truth, kamaturan, and the life, kabuhi. No one goes to the Father except through Jesus Christ. So tanan gid maagi gid kay Jesus. Ara kaklaro gid sa pulong sa Dios. So next is dapat masimba kita siya in truth kamatuoran. Dapat gid nga magkadto kita diri wala kita naga-pretend kung sino kita. Kung ano kita, dapat amo nang i-offer sa aton sa Ginoo. Hindi kita magpakuno-kuno. Kung sino ikaw, what you see is what you get. Amo nang butsing ganon sina. Wala ga pretend. No? May kilala ko sa una. Actually, nakatrabaho mo ko sa isa ka kumpanya sa una. Ang akong boss, medyo wala naman buhok. So, nagagamit siya sa ano? Ano ginagamit niya? Hindi kalo, wig. So, wig siya. So, ginalango-lango siya sa mga upod namon. Nga, because kung mag-usa ka ko ng wig, doga pretend ka. Wala ka naman buhok. Nga, mawig ka, wala ka naman. Kuya, wala ako, babay. Ako na kay. What you see is what you get. Ano mo nang sa akon. Kaya mo na ipagtuga sa Ginoo sa akon mo. Pero later on, sa langit, kung natun ako sa Ginoo, sa ginharian, puno naman ni siya buhok. Amen? Nga, naman ang ginapatihan ko. Tag si sino mag-worship sa Ginoo, dapat kung ano ang na-reveal sa scripture, kung anong ginpakita, ginpakilala, sang pulong, amo dapat ang yaton nga i-worship. Hindi lain-lain nga Diyos, hindi lain-lain nga religion. Again, mabalik ko sa inyo, the way to the Father is only through Jesus Christ because the Bible is clear. No? John 10:10, no? Jesus is the way, the truth, and the life. Wala na sang lain. There are no other way. There are not many ways to the Father. Only one way. Tandaan ta na ha, may maghambal gani sa inyo nga ning New Age teaching bala. Amot ko nakabati kamo sina. Nga damo paagi kuno pakadto sa langit, hindi na matuod mga utod. Sala na. Only one way to the Father, and that is through the Lord Jesus Christ. So tanan nga wala unbiblical view sang Ginoo, sang Dios, hindi naton pagbatonon. Okay? And last, closing to, no? Ang Ginoo, ang Dios, nakita ang aton tagipusoon mga utod. Hambal ko gani sa inyo, mas kilala pa sang Diyos, ikaw, compare ikaw, kilala mo ang imo lawas, ang imo kaugalingon. Kung kisa hindi ka kantsindi, nanong nabatsyag ko man? Kung kantsindi, sige nabatsyag ko man? Butsing ganon, wala ka nakakilala sa imo nga kaugalingon. Yung dami ginabatsyag kung ano hindi ko kantsindi man, kamot kan kaagi mga mo sina, no? So, pero ang Diyos siya kantsindi sina. So, hambal sa Ginoo sa Bible, may mga tao ko, no? Ang atong topic is God sees the heart, no? Nakita niya tagipusoon. May mga tao ko no nga nagakadto sa kaya Ginoong Jesus nga ginahatagan, gina-honor siya sang ila bibig. Pero ang tagipusoon nila layo sa iya. Amo nga ang ila nga pagsimba sa Ginoo, ginbase la nila sa tinawhanon nga mga layi kag indi sa gintudlo sa atong pulong sa Ginoo. Kundi sa ila lang base. Kay dapat ang worship, ang matudtuod nga worship, may focus ang imo attention. Hindi nakafocus sa imong kaugalingon. Amen? Hindi nakafocus nga, ay nami kuya magkanta, so magkanta ka gani na pamatian mo tingog mo. Hindi. Hindi pagpamati ang tingog nyo, kundi i-offer ang tingog nyo to the Lord. Pagwa. Amen? So, ginhatag tanan nga mga giftings, tanan nga nami mo tingog, gwapo mo,
abilidad mo, may ko magsulat, may ko magpinta, tanan ina, gikan sa, halin sa din? Sa Diyos, sa babaw. Gift ina sa imo. Ang gift ina, dapat ibalik naton sa iya. Ihatag naton sa iya para mahimaya siya. Amen? Amo na dapat. Hindi nga aton-atuhon. Iyahon, no? Or aton-aton lang. Hindi. Kundi i-focus, ipagwa sa iban. Kay gift na siya for others. Okay. Next is, ang pagsimba, kag ang pag-alagad sa Diyos, goes hand in hand, together. Kung mag-worship ka, dapat nag-aalagad ka sa iya. Kaya nga, ang aton pagsimba sa iya should propel us, nagatulod sa aton sa mas obey pagid kita, magsunod pagid tiya sa iya. Kay kabudlay bala magsunod sa mga ginatudlo sa Ginoo. No, may certain degree of difficulty. Magtuman sang iya mga sugo. So kinahanglan na mag-worship kita araw bayan kita sa Ginoo. Kag ang Ginoo, ang tanan nga nagapalangga sa Dios, may balaan kung nagapalangga ka sa Ginoo, sa Dios, tungod ikaw naga-obey sa iya mga sugo kag sa iya mga teaching. Amen? Kung ikaw wala naga-obey, makahambal ko nga daw hindi mo papalangga ang Ginoo. Kaya ang pagpalangga, ang manifestation sa pagpalangga sa Diyos is obedience. Amen? So, gina-practice ini siya. Ang pag-obey sa Diyos, gina-practicean mo na. May mga situation kung nga ang aton nga obedience sa gina-require. So, kung ma-obey ka, kung hindi. So, gina-practicean na siya mga utod. Okay? And last is, ang pagsimba sa Diyos, lifestyle. Kinabuhi niya mga utod. Hindi niya nga diri lang sa Domingo. Ang pagsulod mo di, balaan ka. Chubaw, grabe, gidbag balaan mo. Nagamuhamok ka na, maglakat ka, nagamuko na o. Sige, maglakat ka, daw balaan gid no? Pero pagwa sa gate, pag-abot sa balay, daw ano? Kamo na lang sa bata. Balaan mangyapon. So, depende na ang lifestyle is, paghalin ninyo diri, puli sa balay, kung ano nakuha nyo diri, tuman ta. So, kung intudlo diri, obey sa Diyos, abot nyo sa balay nyo, obey. Pagpalangga sa aton nga, isig katawo, mo ginang pinakabudlay sa tanan. Kaya pag abot nyo sa balay nyo, may kaingod ka to, may silingan ka nga ba, purti ka, sutil. Nga pa, aga pala makita mo itsura niya, daw gano'n yung mga dugo. Namagwa sa panit ko. No? So, tuod na, bala mga utod, kabalo ka mong sugo sa Diyos, love your enemies. Bako budlay-budlay, no? Ako bala, hasta subong bala, daw mbot, gina-practice ko pa, no? Kaya makita ko mga daw, nakakuan sa akon, hindi talang pagstoryahan. So, gina-practicean mga utod. Hapos magpalangga, sagapalangga sa imo. Pero kung planggaon gani, ang balasing ino, plangga ang gaaway sa imo, baw, budlay gid kayo. So lifestyle ang aton nga pag-worship, ang aton kabuhi, mga utod, wala naga-start kag naga-end diri sa service, kundi nagapadayon sa balay. Pagbalik naton sa Sunday, padayon lang na, wala na untat. Okay? Amo pa nga pag-abot diri, amo man kita gyapon. Makaatubang kita sa Diyos, Lord, salamat. Nakasurvive ko another week. Gamay lang sala ko, Lord. So, pangayo lang ko siyang pakatawaran. Impakdol ko lang itong amon nga, kay kasutil. Gamay lang sala ko, So, dapat kada balik mo naman next Sunday, wala na ako sala, Lord. No? So, amat-amat, nagabago ka. Nagatransform ka because of worship. Ito na. You are being transformed because of worship. Kag ang atong kabuhi dapat naka-offer gid sa Ginoo. Because true worship is constant. Wala nagautod-utod. Kag aris ta gipusoon. Inner praise to the God of the Scripture. Wala sang lain nga Dios. Kundi kung nanong itudlo sang Bible, sang pulong, amo na aton Dios. Wala sang lain ha. Ang kwarta, mga utod, hindi Dios.
Ang kwarta hindi Dios. Ano pa nga gamit ang kwarta para sa kahimaya sang Dios, hindi ang kwarta magamit sa imo. Kay kalabanan nga tawo ginagamit sang kwarta. Hindi nga ang tawo gagamit sa kwarta. Nakuha niyong buot kasing ganon? Amo na siya. So ang worship God through money. Pwede na. Worship God through your gift kung may abilidad ka. So worship is a lifestyle. Pag wata diri, sige-sige lang na pagdayaw sa Dios. Paano naton may balaan? Anong manifestation? Mga utod. Kung makibot ka, anong gagwa sa baba mo? Gapamayayaw ka. Hinahinayon ta nakuha. Hinahinayon ta na nakuha, no? Nablang makasandad. Uy, may namit lang ka, hindi ko mamit lang kalaw. Ay, live ta nga daan, no? So, dapat makasandad ka. Oh my God! No, da ka nami pamatian. Oh Lord! Oh my goodness! No, da mo na mga style bla. Hindi nga pagkasandad mo, lain gagwa. No, kalain na pamatian. Especially nga, ari kita diri sa His life, nagasimba kita sa aton Ginoo, dapat tanan nga kaayuhan lang gagwa sa aton nga bibig. Amen? Okay, so with that, maklose kita. Makontinue gyapon kita sa aton nga life group nga ginatawag, tanan nga laki dire, tanan nga babaye dire, tanan nga kabataan dire, after sa service, no? So, thank you, Gid. Mga di tanay, Ginoo, salamat, Gid. Salamat kay ikaw nga amon Dios nga matudtuod nga ginaalagad namon. Dios nga ginatudlo sang pulong sang Bible. Kag Lord, hindi man gid perpekto ang amon pagsimba sa imo Ginoo, pero tudloi kami balaan nga espiritu. Holy Spirit, teach us. Tudloi kami, Lord, kung paano gid magsimba, mag-worship sa imo. Paano gid mag-offer, maghalad sa amon nga lawas as living sacrifice sa imo, Lord God. Acceptable and holy to you, Lord. Tudloi kami, Ginoo. This is we are a work in progress. So Lord, we gina-surrender namon kabuhi sa imo, gina-submit namon ang amon kabuhi sa imo, gina-yield namon ang amon kabuhi sa imo, kay ginasalig namon kabuhi sa imo, Ginoo. Salamat gid sining aga, inadayaw ka namon, pinagi sa ngalan Jesus Christ nga mo, Ginoo. Amen. Hello. So mayong aga sa inyo tanan. So subong adlaw sang pasidungog ta. Kag papasalamat sa kay Pastor Winston. So ginapangabay ta si Pastor Winston nga magtindog diri sa tunga. No? Pasalamatan ta sa tungod nga ginagamit siya ni Lord. No? So So, kami kapasalamat labi sa imo, Pastor Winston and Pastor Gary. Kilala niyo si Pastor Gary? No? Wala sa subong, pero pasalamatan ta sa ginapasalamatan namon ang Ginoo sa imo kabuhi. Salamat sa pagbaton sang tawag sang Ginoo nga gamiton sa pagpalapnag sang iya pulong pinaagi sa imo. Bilang sulugoon sang Ginoo kag para sa iya mga tinawo, salamat sa bugay sa pagtuo nga ginatano mo sa kada tagipusoon namon sang ini nga simbahan. Salamat sa walang humpay mo nga serbisyo para sa Ginoo. Kag sa iya buluhaton. Hindi mahapos pero imo kami ginatuytuyan sa ginharian sa Ginoo. Pinaagi sang oras nga nahatag mo sa amon. So this time, may ara kami something nga ihatag sa imo, Pastor Winston. Kag kamo man, kung may ara kamo da ihatag, pwede gid. No, nga makahatag sa iya. So, thank you, Lord. So,
magatindo kita, i-reach out ta lang aton nga, stretch out aton nga hand, kay mga pray kita kay Pastor Winston. Hallelujah. Amay namon nga yara sa langit, kabay nga imong ngalan mahimaya kag madayaw sa tanan nga tion. Nagapasalamat kami Ginoo sa paggamit sa imo nga alagad nga si Pastor Winston kag si Pastor Gary sa pagpauswag sang imo ginharian. Nagaampo kami nga tagaan mo sila sing kabakod sa gihapon sa tion sang ila kaluyahon. Kusog nga oras nga kabudlayan kag kalinong sa mga pagtilaw tagai sila sang paglaom. Kabay ngang balaang espiritu magagiya sa ila para madamo nga tagipusuo nga magapukaw kag mapalapit sa imo. Sa ila pagdala sang imo nga mensahe. Amo ikaw ang magpakamaayo sa ila nga pamilya kag sa iya nga mga lawas. Bilang isa ka pamilya ginatibong namon sila sa imo. Ginoo ikaw ang iyang amon dalangpan, amon manugbulong kag amon manluluwas. Sa ngalan ni Jesus, amen and amen and amen. Thank you, Lord. Galiwat. Subong matag kita sa aton, ikapolo kag halad. Kag subong is Julius Hall Facility Sunday. Para ina sa aton da building dra bala sa inyo likod, sa inyo kilid. Amo na da ang tindugan sang Julius Hall building. Antes kita maghatag, basahon ko 2 Corinthians 9 verse 11. Magapamanggad siya sa inyo sa gihapon. Agod magmaalwan kamo sa tanan nga tion. Kag madamo ang magpasalamat sa Dios tungod sa inyo bulig nga ila nabaton paagi sa amon. Amanggad sunod sa pulong sang Ginoo, amo ina ang mga butang nga ginpahulam sa Ginoo sa aton. Kwarta, kalam, o kon abilidad man ina nga kung gamito naton sa paghimaya sa Ginoo, madamo gid ang makabenepisyo. Ang Ginoo naga-provide, nagapakamaayo, kag hatag dugang bugay sa aton para mangin blessing man kita sa iban. Sa pag-share naton sa mga kaayuhan, kita man pakamayuhon sa Ginoo. Dalayawan gid ang Ginoo. Magaduko kita kag magpangamuyo. Amay namon nga langit nun, dinadayaw ka namon. Salamat sa imong nga pulong. Salamat sa siningat tion nga makatag kami sa amon ikapulo kag halad. Dala na ang paghatag namon sa Julius Hall Facility Project. Ginoo, ikaw gid ang mapakamaayo sa tagsaksa sa paghatag, ikaw gid ang mapakamaayo sinitanan. Salig namon sa imo among kabuhi, kagabay nga tagaan mo kami, sang kusog kag kabakod, protection, maing lawas kag panguna-una sa tanan nga tion. Ginabalik namon sa imo ang tanan kadayawan. Sa ngalan ni Jesus, amen. Kung handa na kamo, may duwata dagali ka envelope, ang brown para sa Julius Hall.